Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon! Aksyon! Radio! My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan, para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan,
pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Kag sa ato naman nga Balita International, naka-record sa pinakamataas na kadamuon sa naglamatay Italy matapos malatnan sa coronavirus disease 2019 kung COVID-19. Sa isa lamang kaadlaw, naka-record sa 368 ka panibagong nga naglamatay nga naglabot na sa karon sa 1,809 ang kadamuon. Mayaraman sa 24,747 ang kadamuon sa mga infected sa virus. Samtang nagapabili ng mga epicenter sang pandemic ang Northern Lombardy region nga mayara sa 1,218 o kon 67% sang Italian total. Sa aton ng balita sa patag sang pagnegosyo, ginpahayag naman sang Chief Economist sang pungsod nga sa piyak sang projection sang mas mahinay nga domestic growth sa 2020 bangod sang COVID-19 pandemic. Wala sang makapugong sa Pilipinas nga magsaka pa sa upper middle income country status sa sining tuig. Ginpahayag ni Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia nga bisan may manubo sang growth projections ang pagpaningwa nga maangkon ang upper middle income status ang hindi na matrasar bangod yara na kita sa threshold. Si Pernia, nga nagapamuno sa State Planning Agency ng National Economic and Development Authority, kung NEDA, nagpahayag nga ang 3 to 4% nga saka sa gross national income per capita sa nga tuig, ang magapasaka sa per capita income sa Pilipinas sa $3,956 nga sa diin gin-categorize ni sang World Bank bilang upper middle income. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 51 pesos kag 28 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 28 centimos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 60 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, si Richard Gutierrez barakag Sara Labati, dapat may ni sila nga wedding Action Boy, may kumbaga do ka bongga balataning nga wedding. Kag damo ni sila sang mga principal sponsors nga from government, mga matag-as nga official Action Boy. So karon kay tungod sining outbreak wala sang COVID-19 nga naglabot naman diri sa Philippines subong. Una-una, hindi ito tani madayon, ipaiwan lang na nila. Pero naka-decide sila Action Boy nga mag-ano na lang, civil wedding na lang sila Action Nabatian nila guro Boy. nga suggestion ko. Feeling ko man, monitor sila guro sa ato. Ang bal ko to, pakasal lang yan kamo eh. Wala nga Bisita or may bisita, close, ano lang. Tao. Mm-mm. Postpone mo na yung pakasal mo ya. Yes, correct. So, galit ka. Galit ka, Action Boy. Mga principal sponsor siya, maperte ka na. Yes, oo, bonggahan. Kita Ngayon mga sa imo, former president. Bati ko sa imo, hindi mo magpakasal, puro principal lang ako niya maninan. Principal sa eskwelahan. Kalain. So, amo na Action Boy, hambal gan ni Richard, bara nag-post siya sa Instagram. Kami picture nila nga duwa. Hambaya, I have you and it's enough. Message ni kano ha kay Sarah. I have you and it's enough. It's everything. Thank you Lord for today. The gathering to celebrate with our loved ones will have to wait because we care more about everyone's safety and health. Basambal ya, Lord, heal the world. Let's spread love and kindness. Correct na. Stay safe everyone. Kag, amo na balak siya. Hindi na sige reklamo. May pa si Richard ko, wala siya reklamo. Dahil niya kasal. Nagngita lang siya alternative. Diba? Oo, ideya. Kung sila reklamo, ay nano man niya ang linpuntat. Reklamo ka ba? Oo, mga te. Siya yati, at least na dayon gyapon. Kaya mo man importante, Action Boy, ang ilang kasal. Hindi nga makasal sila. Perfect. Di pa kasalan sila liwat kung wala na ang virus. Ako tawhay na. Yes, Makasaliwat sa grand wedding. Balita sa sports. Nanindugan si Japanese Prime Minister Abe Shinzo nga padayon ng pagyapon sa natalanang petsa sa Hulyo ang 2020 Tokyo Olympics sa piyak sang kabalaka angot sa coronavirus disease. Suno kay Abe, yaran sa kamot sa International Olympic Committee ang bola
kung madayon o kung hindi ang Summer Games. Ginpahayag naman ni Tokyo Governor Yuriko Koike, magapatuman sila sang istrikto nga mga tikang sa batok sa coronavirus outbreak. Padayon man sa iya ang mga preparasyon para siguraduhon nga safe ang ini nga sporting event. Sa pinakauli nga data, masobra na sa 1,400 ang kaso, kag 28 ng patay na record sa Japan bangod sang COVID-19. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boys! Yes. Okay lang? Okay lang. Bisan Very may... good. Ang travel restriction mula sa Bacolod, by the way. Yes. Kaya inala na sang kagahon, ha? 130 ginpirmahan. 130 sang kagahon ginpirmahan. Mga 12 action boy Mga past 12. Mga ginpagwa. 130 pagwa. Restricted ang travel sa Bacolod. Hindi ban, restricted. Restricted lang. But action silingon, boy. may ara man niya pwede niya po kasulod. Considerations, Basta may valid reason lang. Let's say, go brak diri sa Bacolod. So, present ka lang sa imo proof of employment diri sa Bacolod. Pero kung wala ka man lang yan sang business diri sa Bacolod, hindi ka pwede diri ani kasulod sa Bacolod. Sa inyo balay na lang to, anay. Okay, para kadlaw ko gani kabasa ko sa mga ko. Ay, mga travel restriction. Sang pamiro na basa ko din niya na ano pa niya siyang Bacolod si Mayor yung pagyapon nagpa-restrict sa mga sang sang pag-travel diri sa Bacolod ana kay may restriction reklamo man. So kung wala restriction reklamo kung may restriction reklamo magyapon. So arambal sang kuan gani mayo na lang sundon talang anay bala. Sunod lang kita kun ano ang mga tikang sa aton sa mga opisyal kay pa ang ilan ang ginahimo na para na sa aton nga proteksyon. Kag sa action boy kay kagina may nagtawag di sa ato naman ko sila kara sa Iloilo. Di ba effective immediately gito ang restrictions. So kay halin sila kung sa Iloilo kay may pasyente sila nga dialysis. So amo na kagina hindi wala travel. Kung ato lang nila kay di ba natalana man yung magpagwa sang IRR ang ato niya mayor. So, basi karon sa i-resume man. Pero mga sta mo na guro, feeling ko may pwede na. Sa basta may valid, sambal ko na basta may valid reason. Correct. Ang problema kung may sakyan ka. Ang problema kung may mabiyahe. amo na gani. Paano naman? Di kayo, si Governor Lacson na nag-issue man nga daan sang nag-issue man sang ban sa entry sang mga sa mga puerto tadi kasi may airport, di ba? Kaya problema kung may biyahe, masiling ka makapuli ka, pwede ka din kasulod sa Bacolod siguro kung may valid reason ka. Pero basi anong sakyan mo? Gani man no. So, ina ang solusyonan pag itubong sang syudad, taga-action boy. Kay kaluoy man to sang mga taga-Bacolod to nga nagkadto sa Iloilo. Kay may mga importante gid sila bala nga mga At sa siling kung taga Bacolod kaya, present ka lang proof mga resident ka sa Bacolod. Ang pamangkot. Ang pamangkot da kung paano anong sakyan mo halin to sa Iloilo kay why man nagabiyahe subong, di ba? Correct. So, medyo subong na nagalibog pa Hindi kundi sa subong damo apektado mo. Damo gid ya. Ang sitwasyon is damo apektado. Hindi kita pwede ka reklamo. Ay tapos sa mga gapanawag di bala sa aton action boy, hindi kami maka-decide kung may biyahe o wala kay kagina action boy. Ato sila kuno sa Clark Airport. Hambal nila nga ginabisuhan sila kuno nga wala kay nagpagawa si Mayor sa na. OMG, ti mano kami mo na siya kuno. Ginsabat di sa nga ay ti mami check lang namon kuan ni sa namon. Ya iti maano na lang kami karon niya. Iti hindi man kami gobyerno. Amo na gani wala. Pero action boy, we're doing all our best man bala action boy para tani bala ma-informan sila. Tani hindi lang ta bala maghara-hara bala action boy. Basta the fact is tanan kita apektado. Nga sala ta pa yan, no? Ay te. Daway ganay pa sinadtuan ko isa. Ang ako lang yung panawagan, amo lang ni halin kapon ka panawagan ko sininga. Mag-unite lang kita, mag-isa lang kita, mag-cooperate kita. Correct. Kung ano ang mga ginahimo nga matikang sa aton mga otoridad para nga ma-prevent ang paglaptas ng virus, ang sining coronavirus. Initanan amo ning tuyo mo, ma-prevent. Karon kung nala kita sa reklamo dati ikaw liya pasugtan. Kay anay sa liga may nag-assign na petition nga ipaamo na i-community quarantine ang Bacolod anay meron mati paano kami nga gaubra diya sa Bacolod yan taga Pontevedra pa kami taga Valladolid pa kami taga hulat lang ta kay karon si Mayor Big Maiya no. May comment ta karon may ara man ta karon. Ako pagtan ako siguro kung di ka gaubra sa Bacolod
I think pasundlon ka man, present ka lang sa proof of employment Do pariyo mo. man bala sa Manila, Aksyon Oo, Boy, di ba? naman sa Manila. Matagan ka ni karon Basta, as of now, may executive order ang Bacolod, mayor, restricting. Ang travel pagwa ka pasulod sa Bacolod is being restricted. No? Restriction, in sense, is a ban. Lain niyang ban. Restricted lang. Sabot silingon, may mga considerations na. Correct. So, our Action Boy, sa aton nga balita special, anay, aton pag-istoryahan ang mga nahanungod sa ibang social distancing, Action Boy. Actually, mostly sa NCR, gini-Action Boy, okay, dito magid-una, nagpatuman sining community quarantine. So, una, Action Boy, ang ginatawag nga, di ba, madamo na sa lugar dito sa Metro Manila, ang nagpatuman sinibilang 8 p.m. to 5 a.m. curfew. So, sa aton gani, wala pa ni, di ba? Wala pa. So, una, Action Boy, ang ginatawag nga General Community Quarantine. Ang mga sa atos mo, kulod sa mong, General Community Quarantine. Yes. So, ang General Community Quarantine, Action Boy, pwede nga magwa para mag-grocery. May siya, magkuha sa mga nagapangunan ng mga kinahanglanon bla mga basic needs. Kag pwede nga magkadto sa trabaho. Kag may mga uniform personnel kag quarantine officers sa mga checkpoints sa mga sa aton subong, I don't know, sa mga borders sa Bacolod. Feeling mga plastic mabutang Kay kagad, actually kay ina lang bisang kagahon. I-check na pa na karon, ipa-checkin man na naton karon, no? Kung nakaplastar na sila sa mga quarantine officers. Yes. So, ang next Action Boy, ang ginatawag naman niya nga Enhanced Community Quarantine. So, idalom sa Enhanced Community Quarantine Action Boy, magapabilin gidya sa inyo puluyan, bawal magwa. So, kung amo na ni i-declare sa city, so biling bawal magwa sa inyo nga balay. Ang ato niya General Community Quarantine. Yes, correct. Tapos, idalo man gyapon sa Enhanced Community Quarantine Action Boy, suspendido ang tanan nga transportasyon. Next, kontrolado ang mga serbisyo para sa pagkaon kag sa ikaayong lawas. Kag mas madamo nga uniform personnel para ipatuman ang quarantine. Correct. So, naman niya, sa international departing travelers, may amo naman ni Action Boy, pwede naman, mostly NCR siya pwede nga mag-transit kuno sa NCR ang may mga biyahe pagwa sa pungsod basta magpakita lang sa proof of international travel 12 hours umpisa sa nga pagsulod sa nga checkpoint nga ginatawag. Bawal magbiyahe sa mga pungsod nga may kaso sa COVID-19, bawal magsulod sa mga pungsod ang mga foreigner nga halin naman sa pungsod nga may mga kaso sa COVID-19. Pero padayon ang hulag sang cargo kag delivery sang mga pagkaon, like ang mga goods. Tapos, next, gina-advise man Reaction Boy, nga likawan gid are ang pagtililipon sa paglantaw sang sine, mga concerts, mga hampang, community assemblies, pagtililipon sa trabaho nga hindi man kinahanglan. Te kung ginakinahanglan di kuno magtipon sa trabaho kag mga religious activities, siguraduhon lang nga may kalayoon nga isa ka metro o kung do isa ka Dupago Action Boy ang kada isa. So ini ang tapos suspendido naman ang klase sa kag activity sa umpisa sa March 16 subong hasta sa April 14 Action Boy. Tapos, may araman sa idalo man sang sining social distancing, ang ginatawag Action Boy nga flexible work arrangements. So, especially sa mga private. Sa mga kompanya. So, mga work from home. Para kuno sa mga, para sa gobyerno Action Boy, ginapatuman ang flexible work arrangement para sa executive nga sangay. Tapos ginainganyo man ipatuman sang mga sangay sang legislative kag legislatibo kag judicial. Tapos padayon man sa gihapon ang pagsulod sa mga miyembro sang PNP, AFP, PCG kag frontline health emergency sa ilang mga works of course. And then para sa mga pribado nga sektor Action Boy, work from home, compressed work week, staggered working hours, or skeletal workforce. So, amo nang pilian lang da Action Boy sa mga private. Okay. Sa ato niya subong niya, ang aton diya subong sa General Community Quarantine. So, may transportation yapon. Kaya sa Yeah. Enhanced Community Quarantine na Yes. yung dumili. Pero bayaran ka ng order ang Department of Transportation. I don't know kung sa Manila lang ipatuman. Pero nabutang nabutang sa ilang order nga
ang mga salakyan, hindi pasahero lang nga jeep, kundi usually 14 na siya ang capacity. May order ang DOTR nga ang mga salakyan nga di pasahero, hindi magsobra ila pasahero sa tunga sa ila capacity. Bot silingon kung 14 ang capacity mo, 7 lang, tapos 1 seat apart. Sa Manila, gani may nakita na kuya nga sa jeep yan, may ginpambuta sa karton niya. Correct. Nag-viral. Nag-viral na siya. At least balaga help siya bala Aksyon Boy. Tapos sa mga bus naman, ginlimit man ang pasahero sa 25 lang kapasahero. Okay. Amo na siyang, I don't know kung ipatuman na sa DOTR. Kay we'll mostly bing pagwa subong diri sa Manila gid Aksyon Boy kay mas damo tao eh. So sa Bacolod bago lang man ta nagpagwa sa general community quarantine. So mabalaan ta pa na ang further pagid nga mga mapagwa gini sang guidelines bala. Guidelines or implementing rules and regulations. No? Mapagwa gini sang guidelines kung paano pagpatuman sinisang general community quarantine. No? Ang aton lang is hindi na taobra reklamo. Siling ko bala, hindi ka ta pang reklamo, hindi ka taobra pang mulay, hindi ka ta pang obra pang bash. Ay mo naton kung may mayo kada nga suggest lang. Ito na unta kay pamatian man inaguro sa aton nga motoridad. Kung ang imo suggestion po nang kada tikang kada giho. Sala dayon negatibo kung wala sang restriction i-komentaran kung magpatubang na restriction, komentaran gyapon. Timano nga lang abe. Ang ato ni Mondri is unite and cooperate and pray. Importante gin-action mo. Kung wala ka lang sa obrahon, tiner lang sa imo balay, kaya magpangamuyo. Muna yung importante natin nga tiya kuanda ang pagpangamuyo. Kay mas nagaano ang pagpangamuyo, action ba kung damo kita mo, di ba? Nga nagapangamuyo, of course. Sige. Importante gina. Amo wala nang aton nga panagang dira nga mabakod. Sige. Good morning, Antonio Torres III, Cecilia Alvarez. Do sa US na ni si Celia mo, no? Rufen Martinez, kay Remia Garcia, Ems Aboso, Nene Fe Campaniel, good morning, man. Yes. Alegria Kag sa aton, magtangportan. sa aton na nga pamati sa aton nga Facebook Action Boy, liog ko be great kay do Joe Bailoses, Jocelyn Song Comedia, Elizabeth, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, no? Sa kay Evelyn Nipomuceno, Mel J. Mata, Ami Rivera Coral, Lisa Ramos Ilon, Ofelia Galero Arce, Mary Grace Eugenio Fermin, good morning, man. Edwin Pineda, may aga. Mildred Herdon Tahonera, good morning. Kag sa kay Sikay Cristiane, ariyaw niya, please nugay ka mo reklamo, stay at home. Hindi ka mo pareho sa Italy nga wala sila namati, amo na nagdamo ang kaso. Sa Italy lang muna, oy na namati. No? Ang imuon natin kung sa balay, mga muyo, maninlo, magzumba-zumba, mamati sa news, matulog kung magbanding sa family. Correct. Amo kaya pala ni Presidente Duterte, basi bala may mga lugar pa sa inyong balay nga wala pa makantuan, bisitahin naman. Pwede ka makasulod sa cage ng inyong ido. Siba yung para kantuan. I-check to, basi may Ronnie Isulan, may agaman, Milagros, Cesar Alit, good morning and God bless. Helen Huasna. Sige, okay na? Okay ka na. Nabasa mo ko na lang si Loreto de la Cruz. I don't know kung correct ko. Basta Loreto, pero babae ni siya. Pero ngalan niya Loreto. De la Cruz sa Ciudad Sampago. Basta si Lori. Lori, girl. De la Cruz, good morning. Correct. Okay? Yeah. Inyo ginpamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon hotline with Aksyon Art Hopon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon